Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, panibagong travel guidelines posible ipatuman sa syudad sang Bacolod. Probinsya nagapanawagan sa Negrosanon nga magpa-booster shots. Sa balita nasyonal, pag-replenish ang supply sang bulong, magalawig tubtub kunduha, tubtub tatlo kadlaw. Isang bayan nagalaom nga maresolbar ang petisyon bato kay Bongbong Marcos antes magretiro ang tatlo ka commissioners sang COMELEC. Sa balita international, US President Biden ginlaslasan si Trump sa pagdumdum sa Enero 6 nga capital attack. Samtang sa sports, mga hampang sa PBA, ginkanselar bangod sa liwat nga COVID surge. Balita Entertainment, 13 anyos nga Pinay singer nakasulod sa pinakabagong nga season sang The Voice Kids. Samtang sa balita espesyal, aton pag-isura mga tips kung paano nga hindi dasig mapanos ang imo tinigang. Maayong aga Bacolod, mag-aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Enero 7, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon na nag-apekto karon sa northern Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod, mangin magalungon ang kalangitan tubto kag may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob bagod sang easterlies. Mahinay tubtob kasarangan ng huyop sang hangin gikan aminhan ng sidlangan ang mabatyagan naman sa isla sang Negros. Ang baybayon makanay tubtob kasarangan ng pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutlak las 6:04 kay na magatunod naman las 5:37 karon sa hapon. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Para sa heavy. Aksyon Radio. Yes, good morning naliwat mga ka-aksyon, kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. No? Sa aton dira nga mga ka-aksyon, no? Share lang kita sa aton FB Live, no? Para nga ma-reach naton ang iba naton nga mga ka-aksyon, no? Sa kay Che Mihares Luyaw, good morning sa imo. Milili Uligo live sa Mambulak Silay. Sa ginagreet naman, happy birthday si Emma Tingson Ababaw Abaluna. No, sa imo Emma Tingson Ababaw Abaluna, happy birthday and more birthdays to come. Halin sa kay Miss Jenke D. Alagdon. Okay? Phil Alonsagay, good morning man. Ray Baryoga. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Kag Dr. Matt Mayo. Nicel Fabol. Good morning sa pamilya sa Carolan, Kabankalan kay mama niya Neneng, kag papa niya Edwin. Sige. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., Lisa Joy Ilon Amoroso. Good morning man sa imo dira. Thank you for being with us. Happy birthday lang kuno sa gwapang inablos, Caitlin Ilon Morales. Okay. So kay Caitlin Ilon Morales, happy birthday. Halin kay tita mo Lisa Joy Ilon Amoroso. Kag kay Athea Kim Eriman, mayang agaman, no? Sa kay Majon Galvez de Sendario, dra classmate, mayang aga sa imo. Sa kay Teresa Linahakayaw, good morning man. Ma'am Luing Melos, good morning again. Kag kay Allen Camacho. Tamyan Tisoy Boy kag mokmok gagakutso-kutso subong sa Central Carlota. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 3 minutos na nagaligad sa tak na nga alas 7 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginakonsidera karon sa siyudad sa Bacolod ang posible pagpatuman sang panibagong travel guidelines
kasunod sa natabo nga pagtaas ang kaso sa COVID-19. Sunod kay EOC Executive Director M. Ang, base sa resulta sila meeting nga ginpatigayon kahapon sang agaw Huwebes, isa sa mga isyu nga ilagin talakay amo ang posible nga pag-require sa mga inbound travelers ang negative RT-PCR test results sa ila pagsulod sa Bacolod. Sunod pa kay Ang iningalihok ang resulta sang report yung insumeter sang tagpamuno sang contact tracing team sa din kalabanan sa mga nagpositibo kung na-infect sang virus ang mayara sang history kapag travel o kung pag-attend sa isa ka parte o kung pagtililipon. Base naman sa real-time records ng EOC, ang Bacolod ang mayara sang 32 ka mga panibago nga kaso sang COVID-19 kahapon Huwebes nga adlaw. Nalapawan na sang syudad sang Bacolod ang target nga herd immunity kon pagbakuna sang COVID-19 vaccine ang paghahambalan. Sunod kay EOC Executive Director M. Ang naglabot na sa 101.2% ang kadamuon sa mga Bacolod noon ang tigayong nakakompleto sang first kay second dose kon makabig nga fully vaccinated. Dugang pa ni Ang ini nga percentage sa nga kadamuon ang may equivalent nga 410,701 ka mga individual. Apisal sini nga development apilar ni Ang sa publiko nga hindi sa gyapon maghatag kumpiyansa kag padayon nga magsunod sa health protocol bangod sa liwat nga pagsaka sang kaso labi na sa pamahog sang Omicron variant. Samtang ginahulat pa ni Bradco Port Coast Guard Commander Chief Petty Officer Louis Campaner ang bagong travel guidelines gikan kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas antisipatuman ang bagong pagsulundan para sa mga outbound passengers nga magbiyahe padulong sa Iloilo. Sunod kay Campaner, kadungan sang bago travel procedure ng paggawa sang LGU sa siyudad sang Iloilo para sa mga pasahero sa gihapon istrikto nga ilapangita sa nila ang mga valid IDs kag vaccination card kag ginaabisuhan naman ini sa standard health protocol antes ma-isyuhan sang ticket para makabiyahe. Duman pa ni Campaner, ginahulat man sila ang posible pagpagawa sang LGU sa siyudad sa Bacolod nga probinsya sang Negros Occidental para sa travel guidelines sa mga inbound passengers gikan Iloilo kag iban pa nga lugar. Ginpayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman sa local IATF, nga magakonsulta pa si Mayor Evelio Lunadia sa mga negosyante antes nga magpagwa sa mga pulisa kasunod sa pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Familiaran ginamonitor kag ginaobserbahan karon sang syudad ang post-holiday cases. Kahapon Huwebes nga adlaw Enero 6 na record ang Bacolod o naka-record ang Bacolod sang 32 ka mabago nga kaso nga pinakamataas sa tinalikdan nga bulan. Sunod kay Familiaran, isa sa ginakonsidera sa alkalde ang masobra 5,000 ka Bacolod noon ang mawad-an sa trabaho kung striktohon ang mga pulisa labi na karon nga nagaumpisa na recover ekonomiya sa COVID-19. Nagpanugyan si Familiaran nga maghulat sa mga development sa masunod nga mga inadlaw. Kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginpanawagan naman ni Provincial Administrator Tony Refrando Diaz II sa mga Negrosanon nga magpa-booster shots na kontra COVID-19. Sunod kay Diaz, ini ang una na nga ginpanawagan sa DOH bilang panaming sa Omicron variant. Nagalaom si Diaz nga wala sang epidemic wave sa Negros Occidental pareho sa natabo sa iban nga probinsya bangod sa liwat nga pagdamo sang kaso sa COVID-19. Sa naligid nga Disyembre, ginanunsyo sa DOH ang palipot ang interval sa booster shots kontra COVID-19. Base sa bagong pulisa, pwede na ang booster sa may mga edad at least 3 ka bulan matapos ang second dose sang primary 2-dose vaccine o kung 2 ka bulan matapos ang primary single-dose vaccine. Sa uli nga datos ng probinsya, may 769,746 ka mga Negrosanon ang fully vaccinated na sa COVID-19. Ginpanugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa publiko nga liwat magsuksok sa nga double face mask,
face shield, mag-social distancing kag proper hygiene na maprotektahan ang lawas nga di matapikan sang bagong variant sa COVID-19. Suno kay Aksyon, wala pa naman sa opisyal nga mando angot sini apang siya mismo ang una nga magasuksok liwat sang face shield. Nabalaka ang gobernador sa mga inepekto sang liwat nga pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas, labi na sa Metro Manila matapos ang holiday break. Magluwas sini sa Enero 5 liwat man nga nagsaka sa 179 ang aktibong kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental halin sa Enero 4. Ini ang unang pagsaka matapos ang pila ka bulan. Ang dugang nga pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Liwat magalibot Sanday Bacolod City Councilor Renesito Novero kang iya team sa mga isolation facilities ng syudad. Sunod kay Novero sa kapin 20 ka mga quarantine centers, duwa na lang sa karon ang ginagamit bangon sa pagnubo sang kaso sa COVID-19 sa syudad antes ang Paskwa. Dugang pa kinanglan nila karon i-reassess ang mga facilities agud makapreparar kag mahibaluan ang dapat kalayuhon o kunimuon kung kinanglanon liwat nga magdugang sang pasilidad. Pangabay lang ni Novero sa mga naga-isolate nga hindi paggubon ang facilities sa lungan ang mga kagamitan kag bantayan agud hindi makawat. Gininaugurahan kahapon Huwebes ang Barangay Pahanukoy Organic Community Garden Farm to Table Project para sa mga magagmay nga mga mangunguma sa nga Barangay Pahanukoy. Suno kay punong Barangay Yolanda Bibing Noble paagi sa MOA sa tunga sa nga Pahanukoy Barangay Council kag ni Billy Lopwe isa ka 7,000 square meters nga bakante sang yaduta sa Purok Smile ang ginhibo nga urban farming para sa mangunguma sa handom nga makabenepisyo paagi sa pagtanom kag pagbaligya sa organiko nga mga prutas. Upod sa Barangay Council, ginpasalamatan man ni Noble si Ramon Uy, tagiya sang RU Foundry Rotary, Mr. Lopwe nga manguma, kag iban pa nga mga partner organizations nga nagakigbakin sang sini nga proyekto. Pag-replenish sa supply sang bulong, magalawig tubtub akong duha, tubtub tatlo kaadlaw. Samtang isang bayan, nagalaom nga maresolbar ang petisyon bato kay Bongbong Marcos antes magretiro ang tatlo ka commissioners sang COMELEC. Ang detalye sang Balita Nacional sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022.
Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, yes, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita, solve it as a void. Good morning, Dira, kay Gary Lake Lisa. Gar, kumusta? Happy New Year. Dira kay pare George, Happy New Year man, no? George Lisa. Ginatan mo man ni Lisa Joy Ilon Amoroso. Hindi sila pa rin tigro yan, no? Ni George Lisa, kanya Lisa Joy. Hindi ka na, no? Hindi na? Hindi. Dawa lang nga lang. I-ask na sabi si Kwan, si Lisa Joy. Kung pa rin nila si George Lisa, kag si Gary Lake Lisa. Sige. Basta Lisa to yung ilan, di man? Lisa, gidi? Lisa, gid siya. Sige. Ginatamihan ni Lisa Joy, ang taga-purok Mawinuligon 2, labi na kay tatay niya Sito Ilon. Kagawad, M. Saboso, good morning. Joshua Bia, amo na si Jonathan. Amo naman ang bago yung Facebook. Pwede naman siya. Oo, ay nantabo Nga gina-block na siya. Basi may nagpa-block siya. Ha? Basi may nagpa-block. Pero kung isa man lang Action Boy ang ga-report sa imo nga i-block ka, hindi ka man na basta-basta Nagduhay man ko sa nakita nga rason nga i-block siya, no? Gani man. Oo. Basta nahisa, guro, kay doga, nagidang iya nga pudding business Binangkal ang pudding daw, nagdako bala. Basta iya ni guro, nga Basta mga bayad tax competitor. guro bala. Wala siya bayad. Basta Department of Finance, nagpaano ni siya Blaw, nagpa-block kay wala siya bayad sa tax. Ay, kalain. Sa pagbakalyo pala sa binangkal, may tax na. Okay lang na siya. Joshua niya na lang gid. Oo. Ay, Joshua Bia. Basi or sige siya, no? Isa pa sa rason nga i-block Action Boy kung may gina-share ka sa mga chat bala nga do. Hindi bala mayo or may gina-share ka sa Facebook. Balang mga basta mga yung nag-violate sa community guidelines ng Facebook. Naman ang mga rason. Kasi ka pala share sa imo, John. Hindi ka mag-share da. Tanaw ka lang. Ha? Walang tao lang. Ha? Kasi yung mga porno hub na vlog na siya. Ay, kalain. Sige na share yung guro, no? Sino ba yan ang ginasharean nyo man? Si Dennis Guro is. Alalain. Ay, te. Ay, negative 4 dito sa Bongsa, Minnesota. Ay, gali ka. Pwerte, no? Mamaya na naligat, negative 9 kita eh. Oo. Hindi mas nubo ang negative 4? Mas tug daw negative 9 eh. Ay, gali ka? Oo. Kaya hindi ma-0 siya. Munang freezing point, 0. Pag negative 1, tugnaw na sa. Pag negative 2, tugnaw aga pa sa ka ang negativity. Okay, abi ko kay Drisato niya. Okay, wala man yung negative. Gani, man sa bagay. Sa negative. Gani, no? Mas taas nga negative, mas tugnaw. Sige. Okay? Okay, Kay. Are you now educated? Yes. Okay. I am well. I am well. Alan Kit Arkala Esconde. Happy New Year, man. Rochelle Evangelista.
Good morning, no, boy. Kag Idol Doors. Good morning. Matapos lang nga di January daw, wala pa gid na. Wala pa. Wala pa kamo kapakuan ni ka selfie. Gani. Dumata Pizza City na daw, wala pa na? Wala pa gyapon. Sige lang Todo. Basi mabtan pa yung Chinese New Year. Saan ang Chinese New Year? February, ano gani ang Chinese New Year? February, bala mong February, do Hindi magpalagpat. Tuod February. Chinese Kay Migo naton Juan Bolgalio, good morning man, Lorna Diligencia. Georgia Gargasiran. February 1. One gid, okay. Kay Wengski Lim Morales. Kay Abidra Nat kag August, good morning. Sol Lama Barnacha. Yes, dala sa may Thailand. Sawadee ka. Kay Ling ka na? February, tsakto ang bali May June no May June Galvez de Sendario. Musta ka na May June? Kilala mo na siya? Classmate ko gani. Classmate mo. Though I think daw manager sa siguro sa isa ka branch ng Land Bank ay. Ay, wow. Sa Land Bank ni siya mo. Damo ko na mga classmates sa Land Bank, si Mardom, si ano mga classmate ko daman. Ipang-greet tanan mo. Kada jud din, ya Sarmiento pigla sa Robla kay taga mga Land Bank na sila. Di ipang-greet Si Harlem, sila Harlem para Nas. wala may magsunggod. I-greet gid isa-isa. I-greet gid kay para basi makahulam patada. Standby na sa aton nga mga balita national. Aksyon! Radio! Aksyon! Radio! Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste. Morning Edition! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines nga magadugay sang 2-3 kadlaw antes ma-replenish ang supply sa mga anti-flu nga mga bulong. Sunod kay PHAP Vice President Janet Hakusalem, ginapadasig na sa mga manufacturers ang trabaho para maka-resupply sa mga bulong para sa hilanat. Dugang pa, masarangan nga maka-deliver sa supply sa 2-3 kadlaw, apang mas madugay pa sa mga malayo nga mga probinsya.
Nagalaom si Sambayan Co-Convenor Attorney Howard Caliaja nga masulbar na sa COMELEC ang pending petitions batok sa kandidatura ni Anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. antes nga magretiro ang 3 ka commissioners sa ahensya sa Pebrero. Sa media forum, nagpabutyag si Caliaja sa kumpiyansa nga makahimo ang COMELEC sa gustong insaktong desisyon sa petisyon nga nagatuyo kanselahon ang kandidatura ni Marcos sa pagkapresidente. Suno kay Caliaja, nagapati ini nga maaktuhan sa COMELEC ang petisyon sa insaktong ation, pero ginalantaw nga may problema kung ang kaso ang mangin pending nga may 4 pa lamang ka-commissioner sa COMELEC and Bank. Ginayon nga ginaksyonan ni Vice President Leni Robredo ang liwat nga pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa pungsod, kaginbalik ang serbisyong swab cabs ang Office of the Vice President nga nagapatigayon sang libre nga antigen testing sa mga pumuluyo. Sang Miyerkules, Enero 5, sa pagbuligman sang angat buhay sang Office of the Vice President, lokal nga gobyerno sang Quezon City kag UB Express, nagpwesto ang swab cabs sa tatandang Sora Avenue, corner Visayas Avenue Extension sa Quezon City, alin las 8 sang aga, tutong las 5 sang hapon. Sa iyang Facebook Live sang gabi, ginapahayag sang Vice Presidente nga sa 813 nga nagpaidalom sa antigen test, 373 ang nakarecord sang positibo nga resulta. Nagpadulong naman ang swab cab sa QCX site sa Quezon Memorial Circle sa kahapon, Enero 6. Ini man ang adlaw nga nakarecord ang Department of Health sang 17,220 kadugang kaso sa COVID-19 nga among pinakamataas nga pagsaka sa kanamuon sa mga kaso sa isa lamang kadlaw halin pa sa itong September 24 sa naligang nga tuig. Ang National Capital Region o NCR ang nagapanguna sa Marion nga may pinakamadamo nga na-record nga bago ang kaso sa COVID-19 sa katapusan nga 14 kadlaw sa din nagdangat ni sa 11,563 nga kaso kon 68% sang kabilugan nga kaso. Ginpangako naman ni Robredo nga ipadayon ang swab cab tub-tub kinahanglanon. Iwat nga nag-issue ang Korte Suprema sa temporary restraining order kung TRO batok sa pagbasura sa COMELEC sa registration sa 3 pa ka mga party list groups. Gin-grant sa Supreme Court ang petisyon sa laban ng isang bayan para sa reforma at oportunidad, Ako Breeder, kag Friends of the Poor and Jobless Party List. Base sa TRO, ang COMELEC ang kinahanglan nga magkomento sa petisyon nga nagapangayo naman sa ang Korte. Korte Suprema sa libro party list kag Ako Breeder party list sa pila ka mga dokumento. Samtang hindi dapat magkabigon nga resulta sa ginapatigan pala nga eleksyon sa Mayo 9, ang managagwa nga survey nga ginakabig sang manamo bilang isa kasahi sa pagkondisyon sa paminsaron sa mabutante. Ginapahayag ni Partido Reforma President kag Davao del Norte Representative Pantaleon Bebot Alvarez nga ang mga survey hindi naman eleksyon. Mayara man sa ma-report angot sa negosasyon sang tandem ng Lakson kag Senate President Vicente Tito Soto III sa kampo ni Vice President Leni Robredo. Ginapanghiwala naman ni sang Anay House Speaker. Suno sa kay Alvarez, kabahin lamang ini sang dirty tricks sa politika sa ibang nga kampo para nga daw ipakita nga mag-untat na kag mag-isol si Lakson sa inkwentro. Suno naman kay Alvarez nga sa iya lamang dapat isipon nila nga ang eleksyon Mayo 9 pa kag malayo pa. Pabiling gyapon nga mabakod ang pag-inupdanay sang Partido Reforma kag sa mga supporters ni Lakson sa pagduso sang iya kandidatura sa ilas nga pagpati nga siya lamang ang may ikasarang eksperyensya kag kaisog nga hatagan sa solusyon ang mga problema sang pungsod sa karon. Gani sunod sa kay Alvarez, wala siya sa nakita nga rason para maguntat ang kampanya ni Lakson bagon may panahon pa para nga mapasaka ang iya sining numero tubtub sa Mayo. Madumduman may pila ka kandidato na sa nakaligan nga eleksyon. Ana pangayo na nga ipauntat ang pagwa sa mga pre-election survey bangod sa ginatuga sining bandwagon propaganda nga ang tuyo nga iboto sang mga pumuluyo kung sino lang ang nagapanguna kandidato. Sa bahin ni Nanday Lakson kag Sodo, anuman ang resulta sa survey, magapadayon pagigapon sila sa ilas niya kampanya. Hindi lang para ipakilala kag iduso ang ilang mga plataporma, kundi agud nga hatagan sang giya ang tanan nga mga Pilipino para sa husto nga pagboto sa eleksyon 2022. Ginanunsyo ni Deputy Speaker Bernadette Herrera D. Nga ang hagna nga nagatapos sa child marriage sa pungsod ang isa na kalayi sa
Sunod kay Herrera D sa nga bagong henerasyon party list, naglaps into law ang Republic Act 11596 nagligan ni Disyembre 2021. Dugang pa sang kongresista ang kopya sa proposed act nga prohibiting the practice of child marriage ang ginpadala sa Malacañang sa Nobyembre 2021 matapos nga ginratipikahan sang duwa ka panalagan sa Kongreso. Suno kay Herrera D, isa ini kadako nga kadalagan sa ilang kampanya para tapnaon ang child marriage sa Pilipinas kay ang lahi ang magabulig para protektahan ang mga kabataan labi na ang mga bata nga babayi. Sa idalom sang lahi ginadilian kay deklarar ang child marriage nga illegal kag papanaugan sang penalidad ang mga nagalapas. Kapin 40,000 pesos nga penalidad kag pagkapreso tubtub 12 ka tuig ang atubangon sang solemnizing officers, parents, guardians o kon adults nga nagbulig sa child marriage. Handa naman ang Overseas Workers Welfare Administration nga buligan ang mga OFWs nga ma-stranded sa duwa ka semana nga travel ban sa mga incoming flights salin sa Hong Kong sa 8 ka mapungsod lakip na ang Pilipinas. Suno kay OWA Administrator Hans Layo Kakdak, ila ginamonitor sa corona mga airport bangod sa ila nga eksperyensya, mayara sa nagaka-stranded. Nagpasiguro ang OWA nga maghahatag sang pagkaon, accommodation kag transport assistance sa mga stranded OFWs. Liwat nga obligahon ang mga turista nga magpresentar sa negatibo nga RT-PCR test results sa pagpadulong sa Boracay sa Aklan. Base sa ginpagawa nga mando ni Aklan Governor Florencio Miraflores, kinahanglan nga magpakita sa negatibo nga RT-PCR test result nga kuha sa sulod sang 72 oras antes nga makasulod sa islang turista. Ini nga pulisa mag-umpisa sa Enero 9. Liwat man nga magapatuman sang curfew sa Boracay, umpisa alas 10 ng gabi tubtub alas 4 sang kagahon. Ini ang intikang sang gobyerno sa Aklan matapos ang liwat nga pagsaka sa COVID-19 cases sa pungsod. Nagligad na Nobyembre 2021 sang ginkakas ang RT-PCR test nga requirements sa mga fully vaccinated nga mga turista pasulod sa Boracay. Ang aton dugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Hashtag account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o Kay migo tada Leo Talaban bala sa Barangay Manghanoy sa may La Castillana. Good morning. Nagbakal gid sa Baladors kwan. Nagbakal gid ko di battery nga radyo makapamati gid sa inyo. Wow, Kita thank you so much. Sa on air. Yes, tamayon tagid siya on air gid ya. Karon kay nagbakal gid sa battery. Ay hindi, di battery galing radyo. Di battery. Kay kung battery lang baklo hindi ka kapamati pa yan, no? Kung may radyo ka nga daan niya. Magani kung battery lang di ya. At hindi pwede. Kinang may radyo gid. Yes. Okay. Sige, ba na I'm learning. Kilang na siya, Action Boy. Ma'am Van, thank you sa another stars na padala ni Ma'am Van. Thank you so much, Ma'am Van. And advance happy birthday kay Ralph Gallo. Uy, advance happy birthday, Ralph. Di makadto ka?
May duty ko galing, boss. Ay, boss na yung birthday. Sa diri sa Pilipinas. Okay. January 8. Wow. So, advance happy birthday, Ralph. To you and your friend. To you and your friend. To you and your friend, manalo ni mo Homa Lumena, Ma'am Maria Luisa Luing Melos, James Spring Graces. Si Ma'am Vano ginagreet lang si Alma Alvarez Gallo kag Roberto Gallo kag sa ila ka tatlo ka Pogi Boys. Happy birthday, Ralph. Sila ni Tita mo Van sa Minnesota. Kag ano kanis mong? 7. January 7. Yes. 6 days na lang to go until yes. Kay January Ralph, yung 13. 1 day to go. Yes. Ay mo 6 days to go. Ay nga kon pagidya Kita na yang mga January. Kuan kita yang mo mga ano nga to yang mga kwanta sa January man. Mga ano kono mangin ano kono subang mga January. Ano ang kwanta? Tanaw abi nga mangin millionaire kono subang January. Na? Wow. Mangin million. Kung gataya ka sang loto may chance kag yang mangin millionaire. Ay, correct. Sige, gado. Taya ko bi karon din. Gaan mo ko madaog ka. Ay, oo mo. Ikaw pa. Good. Gaan mo ko isa ka ay ano gali 5 million. Okay lang? Pila? Naman Depende sa tag-on kung pila eh. Depende sa tagong. Ti ko makadaog ka ba plastaron ta rin nga daan niya kay budlay ni daan niya nga basi gulpe. 20% ka lang nga basi baba ka ba dan 5,000 na lang ibuday kidamo kumigaan. Di na budayan ko na yung daan niya. Gusto ko yan na ano nga daan arrange. Fix na kayo mo anta karon sang letter. Okay, branta karon sang kasultanan. Letter of agreement. Or IOU. Ano na IOU? MOU. Ano man? Memorandum of Understanding. Or MOA, abi Nga grabe MOA. Kalay. Baby Gregorio kag Rowena Muñez. Kag what's happening kuno sila ni Ma'am Van? Parte sa ano ni Man? Sa 6 days to go. Andi guro Amo na naman ko Ma'am Van, what's happening 6 days to go until hey birthday ni Dorel Ma'am Van sa 2020 charot lang. Birthday sa January 13. So maedad naman kita. May lang kay day off kasi hindi ko makapakaon sa imo. Wow, areo. Dito tani unong taya kuno kay 540 million. Do 640 man ang $640 million. Wala pa buhini 100 bala. Grabe ba no? 640 million. Tani diri ka nagtaya Aksyon Boy, Aksyon Dorel kay $640 million ang Powerball. Grabe no? Di imagine la ikaw makadaog sina no? Tay na lang ko da Miss Van. Tay na lang kami da Miss Van. Ma'am Van. Tapos kung magkwanta kung magdaog ta, I'll give you the 40. $40 million yatag mo. Perfect. I'll give you the 300. Atag ko kay Dorel 300, 40 ako na. Agdaan kagawad nations. Kay magtuod na gani, abot si mo karamaal kagid. Michael John Season, good morning man. Kag Capricorn ka galidors? Yes. Ikaw ya kay ano ka na yan no? Aquarius na kuya. Aquarius ka na yan. Aquarius na kami. Water bearer kami ya. Ikaw ya, di ba lang baka ng Capricorn? Hindi Ano? Baka gidya. Ano na siya? Do family sang kabayo. Hindi amo na siya. Bull na siya mo. Sure Bull ka? na ang Capricorn. I-search na ko ano yung family. Basi snake. Ako magdaog na si Ma'am Van, mag-tour kita sa Europe. Yes. Wow, sana all. Kag sa detalye, Balita International, gindumdum sa opisyal sa US ang isa katuig nga capital attack sa Enero 6, 2020. Ginapamanahan ni US President Joe Biden, Vice President Kamala Harris, kag Speaker Nancy Pelosi ang pagdumdum sa mga patay nga mga kapulisan nga nagprotekta batok sa mga nag-atake nga mga nag-riot. Sa hinunaan ni Biden, direkta sini nga ginakusahan siya na US President Donald Trump nga hindi niya mabato ng iya pagkapierde. Gintawag sini ang 2020 election bilang greatest demonstration of democracy sa maragtasang Amerika. Suno kay Biden, isa kadako nga sala kag un-American ang ginpalaptan ni Trump anggot sa naging sala ang resulta sang eleksyon. Madumduman ginsulod sa mga supporters ni Trump ang US Capitol para punggan ang pagpasa sang sertifikasyon sa pagdaog ni Biden nga nagresulta sa pagkapatay sang pila ka mga kapulisan.
Ang total revenue sang gobyerno nasyonal sa unang napulo ka bulan sang 2021 nagsaka ini sang 5% sa 2.49 trilyones pesos halin sa 2.37 trilyones pesos sa amuman nga period sang 2020. Ang DO akong Department of Finance nagpahayag ng tax revenues ang nasaka sang 9.1%. Ang koleksyon sang Bureau of Internal Revenue nagsaka ini sa 6.8%, samtang ang koleksyon sa Bureau of Customs nagsaka sa 17.1%, bangon naka-recover na ang mga imports. Sa foreign currency exchange rate, US dollar 51 pesos kag 18 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 60 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 56 centimos. Kag sa aton nga balita entertainment, nakasulod ang 13 anyos nga Pinay singer nga si Fiona Cassandra Vargas sa pinakabago nga season sang The Voice Kids UK. Nagatiyog para kay Fiona ang coach kag Spice Girls member nga si Melanie C. Matapos ginkanta sini ang kanta nga Always Remember Us This Way ni Lady Gaga. Ang young singer ang katapusan nga nakasulod sa blind auditions rason nga ginakabig sang kadamaan ang performance sini nga Save the Best for Last. Si Fiona ang bata sang Pinoy nga tumandok sang Cebu kag Cagayan. Temporaryo naman ipauntat sa Philippine Basketball Association ang mga hambang sa 2021-2022 Governors Cup bago sa panahon ng pagtaas ang kaso ng COVID-19. Sa unang plano, temporaryo ana nilang ipauntat ang mga hampang sa isa ka semana apang sang ulihin nagdesisyon ng mga board nga ipauntat ana ini kag wala sang kasiguraduhan kung saan makabalik. Sunog kay PBA Chairman Ricky Vargas, isa ka mahugat nga desisyon na nasambit nga tikang, pero mas ginadumdum nila ang ikayong lawas sang ilang mga players kag staff. Naibaluan sa itong Disyembre, ginumpisan sang PBA nga magbato na sang live audience. Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-aksyon, happy Friday! Happy Friday! So, ikapito nga adlaw sang January or sang 2022. And as what I've said, 6 days to go until Dorel's Sabad. birthday. Ay, kalain. 6 days na lang. So, imo yung isipon, kubla kong pila, bla karobla. After Daman na lang lang. kaya. Salig ka kay dasigay ka sa mat. Sige lang. Ay, kalain. Siling ni... Pag-grito sila, nay, wala kayo isipon kung pila ka days na. Siling ni Migo, Tawan Bolgalyo, sila kuno ni Madam Alma, 22 years na nagataya sa loto, $160 a month. Huwag pa katilaw daw. Ate ba si pagka 23 years nila, makadaog na sila. Diba? Kuha na mo sa no harm in trying, kag try and try until you win. Sa kay Leo Talaban dira sa Manghanoy. Good morning dira sa imo kay nagbakal gid sa Transistor Radio para makapamati. 15 days to go, tsakto, antes mo birthday. Nga ka birthday. Oo, kay January 22 sa Action Boy mong. So, 15 days viewer. Abi mo ikaw lang ha. Until ang birthday ni Action Boy D. Kag isa na lang ka kiay, maka-discount na siya next year. Isa ka, hindi pa. Ay, duha pa ka kiay. So left and right pag di mo mo para gali. Kaya nakita sa kiay ko gapon. Kita gid yo ako na dun sa man. Ang bagi ni Action Eden, ang baya iyawan para pilit siya ga. Mongol basta mo na. Ibang level, improve ka naging kagawa. Sa tanan na nakita sang kiay ni Action Boy, congratulations kay ano lang siya. Congratulations, yun na. Kay once in a blue moon na siya. Okay? Sige. Abi ko, nagsinisini. Kaya ambal sa ako nagsinisini. Kaya suhulan na ka. Nagtitindo mo ko dahil. Kaya suhulan niya ko. Suhulan. May talent fee gali. May talent fee. Ay kalain. Pasalig mo lang ito gali. Pasalig naman. Mike Batista, may agaman. Okay. Adyan na ka si Dudes gali. May ginapag-greet din si Dudes. Sige. Go i-greet anay si Dudes. Si Dudes na nara sa kuwan mo. Greet siya lang Istokia family. Sa kay Eva dira kag Renato. Family Planilla, Rosalinda kag Rogelio, Nanay Vilma sa Puro Katilingban sa Vista Alegre. Family Galona no kay Noel Beth kag Jared sa Puro Katilingban sa Vista Alegre. Good morning dira sa inyo. Yes, good
Morning! Okay na? Ilis lang ko na maguntat ni Migo Wanbol ya. Oo, hindi mo untat. Kaya magdaog ko no, 2 million akon, 5 million kay Brad ni Romel. Ay, bongga. 5 million. Tigaan mo ko da sa 2 million mo, ha? Dollars na ha, we're talking of gani. dollars here. So, gaan mo ko da, Sa bisan mga 100 million na siya. Mm. Ganta ka da, kuwan ah. Ginamiyara ka da ah. Wa. Kamay pa makahingabot Para sa- madayo na nga ako yung handong nga makatour man sa ibang lugar. Oh, baklan ta kayo sa mga hindi scam yung mga ticket. Ay, kala. Gin-remind mo naman ko action Diyan mo ball. to, bali man van gani nga kon magdaog sa kuno, iturita ko no sa Europe. Gani, no? Ako niya, ikaw mo May ganito ka sa pamagdalaog din ni ka, sila. kuya, said, gusto ko yan sa mga Holy Land. Sa Holy Land. Kayo, no? Gusto ko makantuan bala mga lugar bala nga daw may mga daw biblical history bala, no? So, mga Israel, mga kundi na ginbunyagan si Jesus. Berti, no? Di nagpungko si Jesus ang nagakuan sa bala, nagawali sa mga kabataan. Kaya nandanotan na, no? Sige, maalabot mo gina-action boy. Kung Antes ka maka-discount, nagapati yung mga malabot mo gina siya. kabay pa nga mangin matuod ang imo Yes. pangamuyo para sa akon. Manifestations. Kaya manifestations. Kag tinguan ko gid nga kung ano gid man, may ara ka gid ah. Ay, kalain. Sa Rome, Italy. Yes, isa man na sa akon mga gusto man. Yes, nami man na man. Bisan dala ko sa damo-damo, linibo ka mga tao da nga gabantay sa Santo Papa nga maggawa sa bintana. Oo, no? Ate, damo, hindi ako no-sponsor sila ni Miss Jocelyn sung komedyaw. Mag-dual citizen ka. Mag-dual citizen ko, damo ko sponsors. Ay, kala. Sponsor sa ano naman? Mamila sa mas kabala, may agaman, Ashley Elzalde. Kag, sige. Sige. Go. So, sa atong nga balita, special action boy, ini mga tips kung paano nga hindi dasing nga mapanos ang atong mga tinigang or kanon. Ano ya? Nami, amo giniling reaction boy, na-discoveryhan ko. Discoveran mo, anak nga para hindi dasing Uy, amo ni sa gali. Di ba? So, very kon pa na guro nga dalong nga pag-research imo ay. Ang gabi, gini nga, Gabi nga, kung mo ginaguro ay nga, gabi gini nga research action boy. Gin ano ko gidi nag-partner ko di sa Octa Research. no COVID na lang ilan. Ay, COVID gali. Ay, sorry. Ay, mo tinigang na yan. Di ba, wala maka-detect COVID sa tinigang. Ay, mo tinigang na yan. Sige. So, sa ito, balita special, reaction boy, una, dahil lang kami ginsend. Ayusan nga video sa action Eden. Karon na lang. Ang una action boy, siguro doon nga matinlo ang kaldero nga imo gamiton sa pagtigang. Kimera dan iban nga babi may nagbahaw balahaw. Nagbahaw hindi na nila hindi na nila pagkiskisan pa or habunan padaya kay ang balonan nila nga kanon man ni Japon ang gintigang. Tigaling kinaka-stay na for how many hours. So hindi siya advisable nga ano tawag sinigani nga hindi mo bala pagtinloan mayo. Kaya pwede na siya action boy tugas ang pagkapanos. Nga lang ikadasig niya magpanos nga bugas siya man. Ano na bakal ko man. Bisan nga na ibla dorsong ko ani ng kaldero bala nga nakaagi panos. Doon na panusan bala. Iban sila initangin na tubig yan. Kag ginabutangan langgaw. Do ka mo na. Okay, kung ihugasan mo lang sa ordinarily, hindi siya makuha. dasig naman ng panos, mo tinigang. Siling man nila. Siling man nila. Mali mo man kaway ka man gatigang. Oy, grade 3 pa lang ko, tigang na ko, day. Ay, grade 3 ka pa lang. Wow! Ka-cute pala siguro si mo that time, no? Kataklas pa ko na sa sa dapog. Wow, super taklas. Hindi ka kalabot. Tapos kay gahuyop sa kwan lang, huyop ng kawayan, pa nang nagamit lang, huyop sa klayo. Kay kahoy patuya mo. So, kawayan. Grade 3 kuya ka tigang na ko. Wow, pariyo pagka tagali grade 5 ko, why na kuya, kamo naman tigang. Kaya tapos na kuya mo. Bali pa grade 5 ko, graduate na kuya. Ay, kalay. Sa tigang. May pamangkot sa action Eden. Di pagtakos mo ko sang tubig, si mo tudlo, nag-change mo. Tudlo. Nagamayan siya sa tudlo. Pero kung ito, dos mo lang siya. Sige, good actually Eden. Kung ito, dos rin siya action Eden Gano'n to sa subong? Sa tanaw ako di siya. Di siya subong? Ang butara siguro sa patrol. Abe, kung be action Eden. Day after newscast. Selfie yourself.
Whole Selfie body. yourself. Okay, Selfie yourself. Wala man Bongga. selfie nga. Wala man selfie nga. Ikaw. I-selfie unta ka. Okay? Sige. Send abi dire, selfie. Whole body. Mm. Okay? So, next, hindi na to, the next ko nadula. Next, Action Boy, ang bugas kila Action Boy, dapat hugasan mo na siyang maayo. Labi na ang mga nadugayan na bilang nga bugas ko na Action Boy, dapat hugasan mo siya sang pila ka beses. Kaya ba, So, kagatigang ka man, di ba? Oo. Pila ka, ano kakalawig magkilis ang bugas? Nang depende kay kung may astang mag-clear na Hasta mag-clear na siya. Hasta mag-clear amo na siya nga pwede ko na butang tubig. Pero mara iba nga ambal nila hindi ko no tamaan dapat ka Okay, ka madula kuno ang nutrients, ano? Amo man na. Okay, ako basta ginatinloan ko ginas na mag-clear ang water. Inabunan pa kanina ni Dorel yung iya nabunan mo la. Nutang ko pinadaw ni. That's why nga one time nagkakaon ko to sa imo. Tungkol kahamot siya sa inyo. Di ba? I told you, no need pandan. Kung iba niya pandan, ginabutang nila. Ako niya, ng Fabcon. Fabcon, ako niya butang na siya. Okay? Ginala ko hamot. Tsaka, tamang katinlo. So, next, kung para hindi mapanos, gilayon ang imong kanon, Action Boy. Kung lapit na bilang nga maluto, ay mo tinigang, mo siya gali alsahon ng taklob. Kag pasungawon man light lang sa yung rice cooker or sa kaldero, alsahon mo siya kag pasungawon light. Kaya ang tuman, gali nga moisture, kuno sa aton yung rice, amo nang gatugang nga dasig man mapanos. Kaya diba grabing moisture na, diba? Kung hindi mo pagbuksan. So kung maluto na siya, kag hindi na sa na blaga matigaan na po sa ang moisture sa babaw mahulog na siya naman nagurong cause nga dasig man mapanos. Okay? So next Action Boy ari do pinasay niyo pero gina-practice ni sang iban comment labis na naga-practice man sini. Ginabutangan nila Action Boy sa gamay nga langgaw. Kaya langgaw ka ba nagapa-preserve nga dugay mapanos? The preservative siya? So amo na ginabutangan. amo na ginabutangan. Kaya di ba sa pinaksiw gani? Galabutan pila kasi mana antis kaya dula gadi antis mapanos ang anong sabon sa tinigang mo na hindi mo man siya pagpatamaan ang magyambal nila hindi mo siya pagpatamaan dubali kamay lang gid drop lang gid goro or depende sa tinigang mo kung damo tinigang mo pwede haburo ka butang mga tunga sa kutsarita mana Mang Tomas ni pidi da ay hindi kay lechon na ya Langgaw. Bayad kay karon. Hindi mo tayo may patis. Patis? Hindi mo pwede? Hindi, langgaw lang gani. Marlain na karon ng color. Okay? So, mo nang ginahimo sang iban. Okay? Last Action Boy, i-ref mo siya. Ang atong nga balita special niya, ha? Special, gini siya katama. Paano nga hindi mapadali-dali mo panos ang tinigang? Yes. So, last Action Boy, kung especially kung napanusan na yung kaldero or rice cooker, ibutang mo na lang sa ref. Kung hindi mo na pagkanon. Ang kanon bala, kung nga busog ka natin, may sobra. So, mo na lang, isulod mo lang sa isa ka Tupperware. Hindi pag ipabilin sa kaldero. Oo, kaya basi, amo nang dasig nga mapanos. So, ibutang mo lang siya sa iba niya surudlan, kaya ibutang sa ref. Hindi magtinamara, nakabasi bilog na rice cooker, surud sa ref or kaldero. Galing, isukaron mo siya. So, isukaron mo? Sukaron. Mas mayo nga sukaron mo siya. Kagibutang sa ref. Kaya para makaano man, Ang kaldero? Ako ng kanon. Ang kanon. Ibutang sa ref. Okay. Tapos pagkabukas, pwede mo na siya kaon. Prito. Kalo-kalo. Prito. Pagya. Literal nga fried rice mo, no? Fried rice, di ba? Anong fry? Yes. Anong fry? Frito. Kung ano? Frituhon ang rice. Okay, sige. So, mo na mami mo nung why na may kulang na sa imo de? Anong kulang? Anong pinaka-kuan para hindi ka dali mo panusan? Ibusin mo dayon. Oo, ibusin mo dayon ang kanon mo. Oo, kinalaman tigang ka ng sakto lang bla. Sakto lang para sa imo or sa inyo da nga pamilya, kabalo ka naman na mag-measure. Okay, kay para kisa pag-abot sa inyo malikawan. po sa balay nyo, manyaga taw hindi kanon na inubos ko basi yung panusan ta. Nay kalay. Kay nalaban ka sa panus na da. Kasaba. Oo. Anyway, Action Boy, next week, gali ang hindi pa gali next week, mga 25, 26, 27, ang schedule sang bar exam. 25, 26, 27? Daw 2 days na lang, bro. 2 days lang. So, 25, 26, I don't know, basta mga line of 2, no?
Oh, Muna abot schedule. lang. Kay Basta may... palipot nila ang bar examination. 23 ko no. Oh. 23 to 25. Ate, 3 kadlaw? Amo man hambal ni Aksyon Eden. 3 gro kadlaw, 23 to 23 and 25. 2 kadlaw. Okay. So, Sunday and Tuesday. Okay. Sige Nga makuha ka bar? Hindi man. Akong kilala lang. Gina-pray ko lang nga makapasar siya. Sige, amo na yung munta. Ano? Amo na yung munta. Kung i-pray mo to ang mo kilala nga makuha bar. Samtang... Bata ni Miss May Singguay. Si Bea. Makuha si Bea. Barman. Oo, Bea. Kung nakuha na, good luck. So, amo na yung munta. Samtang gina-pray mo to ang imong gina-pray da nga makakuha sa bar. Lakat nga doon mapabar tayo, dito tayo mahulat sa ilang result. Okay? Okay, dito sa Murayama ba? Murayama, Comedy Bar. Comedy Bar. Okay ka? Okay kayo Sige, okay dito kayo Dito kayo ma-praise. Ano na yung action boy, man? May ginaamot, kagid-blakis Total mo naman na chance ay magkuha bar examination. Pero sinibla action boy, kay since do ano kitawag sa nila man, nang do gi-decentralize kuno nila. So, may di sa Lasal, may Iloilo, Cebu. Pero sa una daw Manila lang na ba? tapos gintingob ang 2019 and 2020 nga mga examiners or 2020 and 2019 and 2020. Kay gintingob wala sang mga top notchers na. Kay tungod unfair kuno sa part sa mga bag-o lang graduate sa nagligad na tong tido mga high distinction na mga mama. Pero do ka lang no? Okay. Kung anong tabi, historiahon ta ng kwada. Ang atong sa batang taga Barda. Hindi tayo sa dito sa bar ni Tessa. Sa diin kay gali. Ang mga taga bar bla ng bar bla niya. Ng mga lawyers bla nga kwan. Integrated Bar. Integrated Bar of the Philippines. Negros Occidental Chapter. Sino presidente subong? Sino galing president subong? Sa ano ba lang kuligad si Pero hindi ta na pwede ka intra yan, no? Ako bro, pwede ko na, kada permi mo ko yung pa-bar, hindi ko na pwede ka intra sa Integrated Bar of the Philippines. Hindi ko na pwede. Sige. Good morning lang sa kay Donna Robles Prodigalidad, kay Laarni Robles de Guzman, Maridel Robles Turner, kag Sai Robles both sa South Carolina. Judy Florentino, kag kay Rilin Tabuhara, dira sa Sitio Kalumpang, Barangay Poblasyon, Kawayan. Robert Roma, tanaw niyo si Helen Ledesma sa Isabela. Okay, Jocelyn Song Comedia, nagbakalgid sa kuno radyo para tunog andar. Ay, salamat. May Moreno. Okay na? Okay na. Napang-greet mo na tayo. Si Sir Edwin Pineda, Action Boy. Yes, good morning. Dira sa may New Jersey. Good morning sa imo dira, sir. Kay si Sir Awin Torres, kay nagano siya gapon, nag-chat gid siya sa aton nga nagapamati siya kuno. Okay? Sa Fukudamachi. Yes, dira sa may Hinubaan. Okay. Alright. Okay, pa sa alright. Sa Tagalagad Radio dira sa Hinubaan. Thank you gid sa nagapamati dira sa kay gina live sa matatun gina content na gani ko na gina hook up to nila mo. Ay good morning sa tanan nga nagapamati man dira sa Alagad Radio. Kag sa tanan nga staff sa Alagad Radio. Yes. Kay classmate ko da Mayor Ernesto Estrao. Good morning. Good morning. Standby na mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod